Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, thanks God it's Friday. Kag karon nga adlaw, dasig lang sang tiyempo nato no, ginahunos lang, petsa 20 na kita sa bulan sang Agosto tuig 2021. Action Hotline. Ikatlo na kita ha, nga Biyernes karon nga bulan. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kanginan? Di lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Action Hotline.
Aksyon are tayupon checking in until 9:30 in the morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga mga balita nga tuntutukan karon nga aga? I-check na in a short while ang update angot sa sining ginaligan nagluntad o kung sining nagluntad nga encounter dira sa area sang Silay. Now, report nga nakuha sa News Center, kagkaina sa report sang patrol, may ara sang operating team sang trupa militar nga nag-enkwentro sa armado nga mga sa armado nga grupo. Now, sino ini? NPA bala ini? May ara na sang latest nga information from the ground. Check karon tayo na sa live report ng dugay isang patrol direkta mismo dito sa lugar. Napasalamat lang kita actually damo nagapinanawag isa na diri si Ma'am Beth Catalbas. No kay ti ang iya sining anak ara nagatrabaho malapit dira sa lugar sa airport sining niya ti on red alert status kuno dito sa ila bangod sa sining insidente. Thank you gina sa mga maukod na ton nga mga supporters, mga tagpalamati no nga nagahatag gilayon sa aton sang information. Ibaloon tayo ng latest karon from the 303rd Infantry Brigade. Anong ilan na baton nga report na from the field? Ano pagid? I-check man naton ang latest update dito iya sa kapulisan sang Salvador Benedicto. Matapos nga gindagsa sang mga individual or mga persona nga nadulaan sang kasapatan bla kundi dumduman nyo may mga tatlo dito ka mga individual nga nagkaladakpan na intercept gid sila yang ginakarga nila sa van ang ginkawat nga baka. Oy damo baya nagkaladto sa Salvador Benedicto to nga nadulaan ban sang sapat. Now kadelikado gali no kay ang ila to yan puro pangawat lang pero may dalagal isla nga armas. No, kag may illegal nga droga pa nga na-recover ang mga otoridad. Question, pila pa ka mga complaint ang nagdugang no, nga ginpasaka batok sining nga mga sospetsado. Kag isa pagid ka balita karon i-check taman na sa Salvador Benedicto. Kay ang anay mayor no, nga si Attorney Jomax Ortiz nagpa-record sa Salvador Benedicto PNP after nga inisya ang ginpalukpan sang armas nagligan nga adlaw. Uy, daw opisyal man ang nagpulupok kuno siya. At kami na interview kita diri sa kay Attorney Ortiz pero siling yati way tagaling kakita gid kung sino to pero lapit to sa balay niya. Kaya nason may mga confrontation nga nagluntad before paman ini natabo nga insidente. I-check ta lang na karon kung ano gid exactly ang natabo. May update man kita karon ining kapin 2 ka pesos nga increase sa balayran sang kuryente sa bulan sang Agosto. Hindi labang diri sa Seneco kundi iban pa nga electric cooperative ang pamangkot ni sinong dapat masulon kay ni pass-on na naman no nga ginahimo sa mga electric cooperative. But 2 pesos is 2 pesos per kilowatt hour nga ti kwani lulukduhon sang konsumidor. Check ta ng latest karon kag ibaluon ta kun ano pagid ang rason sini. Plus kundi kahapon ginlunsar sang City Government of Bacolod ang second nga vaccine. Amo ini ang mobile bus nga ginagamit sa vaccination activities ng city. Timayara sang gindugang nga isa ka unit actually ang term sila do ginapahulam sang Balacar Transit Incorporated pero kung lang tawon tati after kung mag-pandemic nga sige gamit kung dugay pa ni matapos basi siguro ultimately basi i-donate na malang ni sa Balacar Transit Incorporated sang pamilya Yanson sa City Government of Bacolod. Pero ang good thing, at least duhanag ka mobile bus ang magapatigayon sa vaccination activity sa pila ka grupo or sektor nga kinahanglanon nga kadtuan mismo
sang mga medical workers. Action Hotline. I-check na lang nagkaroon kay sining aga ang report nga aton sini nakuha. Ara naman sila may schedule sila sa Burgos Public Market. Hibaluon ta na karon na. Kag kun bala halimbawa kung ang schedule sa mobile bus makadto dira sa may merkado, kung may mga walk-in karon nga hindi yabi mga vendors makadto dampot kun ikuanon ini, kung i-akomodahon ini sang team, no, nga ara dira on board sa sining nga mobile bus, no, Vaxicon tawgon. Action Hotline. Amoy na so parang pila ka madalag ko mga balita nga itong tutukan karon iyang aga, no, kay ang mobile vaccination activity, ang schedule niya today, alas 10, tubtob alas 12 ang udto, first dose. May alauna, tubtob alas 3 nga schedule, Estefania Market. Villamonte Market, alas 3 ang hapon, tubtob alas 5. No? Ina sa Villamonte Market, amo na siya ang pagkatuan sang Vaxi, no? Ang mobile vaccination sang City of Bacolod. Action Hotline. Dugay-dugaya, kay ang nabutang balang diri sa advisory no sang city, kinahanglan may ID lang, please bring valid government ID with Bacolod address, kag other supporting documents kag ballpen, no? I-check ta lang na kung halimbawa may mga walk-in nagkaroon makadto sa sini mga ginmention naton nga mga merkado, bala batunon lang ni gilayon sang vaccination team, no, nga on board dira sa Vaxi o kon sa mobile bus. Action Hotline. Alas 8:16 na sa Radio Philippine Standard Time, pwede na kamo makapadala sa inyong mga mensahe, sa inyong sining nga mga reaksyon, komento, kag opinyon sa aton talakayan karon nga aga, ara available sa comment section sang Facebook Live. Dahil-search lang paliog Action Radio Bacolod ang nami pagid kon way labot nga inyo ginalike, ginashare pagid ang tanan ng mga program sa Action Radio. That includes sa mga matahom nga mga drama. Action Hotline. Feel free no, sa pagkapadala sa inyong mga komentaryo, sa inyong mga reaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagan. No, kag hindi lamang sa Facebook, actually pwede man kamo magkapadala sa inyong sining nga mensahe paagi sa YouTube. Action Hotline. Ayos na ipadala ng dala kay masahon tagid ina karon na dugay-dugay. Now, sige, ang patrol na lang liogday, kaya totoo sila. I-check na lang si Action Brian Morden kung anong latest. Kay si General Pasaporte, daway pagid sila guro information from the ground. Kaya gina-check naton sa iya kung ano ang update partitioning encounter. No, damo actually yung nagpadala sa mensahe sa aton diri kay ina sa Facebook sang Action Radio Bacolod regarding sini. Tiyan pa mangkot ano ginman, trupa militar ginman ini ang, grupo ginman sang rebuilding nga hubon, kaya ang information primero, ngang naengkwentro sang trupa militar, amo ini ang miyembro sang New People's Army, tiambot kung tuod ini kay dira sa mga nabukid nga area sang silay, no? Ang enkwentro suno sa report nagluntad. Tinano ang latest tuman, anong sitwasyon? Anyway, i-check na lang nagkaroon kung ano ang latest update sini kay hindi man makahatag si Sir Pasaporte sang information, tiyang patrol hindi man ni pwede nga malusob lang gilayon to mo. Hindi man sila dali nga magkadto katuya karon ba si Melinok Panay patuod to. Si Juan Abe, si ang spokesperson sang 3rd Infantry Division, i-check na lang abi kung may ara na sila mga information man nga nabaton, no, kay para at least may ara kita bahatag nga update sa aton nga mga ka-aksyon dira. O sa mga taga Silay, abi comment kamo sa live ta kung ano ang natabo na sa lugar nyo. Kay ang information may mga linok panay na no? Nga nagluntad sa nabukid nga porsyon sang Silay. Action Hotline. Nano ayhan ang latest dira update, no?
way pa man kasabat si Sir Pancito kung ano ini nga balita. Ti sige, i-check na lang na karon dugay-dugay kung anong latest update sini. Action Hotline. May mga reported na kung mga nagkalapilasan, may casualty na ganing aging report, pero ti ini subject for confirmation kon bala matuod gidman ini. Action Hotline. Alas 8:19 na Action Radio Philippine Standard Time. While we are waiting sa patrol na to nga nag-proceed sa area, kung ano ang latest nga nag-gather nila from the ground, kay balikan talang nagkaroon, hindi man makatag si General Pasaporte kung ano ang latest update, no, sang ila sining operation, kag kunano tong report ng bansang ila team, no, nga nag-operate sa lugar. Ti ang kundra kas Kapitan Ramon pagkatos patag na ito, kunamo man asang nagabisita kag nagalagaw kun kapin pagid mga weekend la, no, nagalakad to dira kag biking, timakon mga kibot kaya may mga linok panay. Okay. Pero hindi pa subong magkatag update ang military ta. No? I-check na lang nagkaroon na dugay-dugay. Action Hotline. Alas 8:20 na unahon ko na lang niyo ang parte sa mobile vaccination activities ng city. Antes ko ibabati kay may pre-recorded interview kita dire sa kay Attorney Jomax Ortiz. Parte man sa ginpablatter niya nga linokpanay man o ginpalukpan man siya sang armaso sa Salvador Benedicto. Actually nagligad nga adlaw panigili nagluntad nga ginpa-record niya man sa Salvador PNP. Kay siling yang gulpiada man lang actually way magko directly kakita kung sino ginang nagpalupok sa armas pero malapit sa balay sang isa ka kilalaman nga tao damo nga may ara sila sang confrontation prior sa sining insidente. Action Hotline. Okay, pa-explicar na vlog karon kung ano ginang natabo kay Attorney Jomax Ortiz, ang former mayor man sang Salvador Benedicto. Action Hotline. Ayos, alas 8:21 na, no? Sa aton nga magka-aksyon na initanan karon magkaundan kang mga detalye sini sa aton pagpanumbalik. Alas 8:21 na. Maariya lang ko pila ka mga obligasyon para pagbalik ko detalye na sini nga balita. This new sponsorship. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagpolter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Napalusot na no nga itong obligasyon kag padayon na diri sa aton sininga pagpangalagad. Daghapon Biyernes kita nga presentation sang inyo palatuntunan action hotline. Now iunahon ko lang nidyo ang mga update sa local nga aton talakayon karon nga aga. Now let's talk about vaccination activity. Kay gusto ko ni i-clarify kay actually, mga merkado, amo itong gilawag kubla kaina nung nga kantuan sang mobile vaccination bus, vaccine, ti-check ko lang ni kon ano ni matabo man. Halimbawa, kung ni makanto ang vaccine ini sa ang nabutang di Villamonte, no? Nga market, Estefania Market, pero lumauna sila sa Burgos. Kung may walk-in karon ano matabo sini, Batunon, Manila, i-check na lang ni Abi kay para at least sa publiko yung luyag magkahibalo kay tiari bus niya sang city ang effort nga ginhimo sang EOC sang local government sa Bacolod kag sa pamilya Yanson sa Balacar Transit Incorporated. At least amo yang nagkadto sa inyo mismo daw ho, may mobile yang bus nga nagkadto sa inyo para magbakuna nauna nung latest sinig kag anong advisory. Online sa hotline. Online sa hotline. Let's have Sir Ernie Pinida, not only sa extraction team ni siya pamuno, no? Kundi ara man si Sir Ernie sa market concern, away untat no kag tanan nga concern do ara frontliner gid. Sir Ernie, may nga sa imo. May maga man ang art, no? Sa pamatisyon mo nga po ka, maasa sining lugar mo sa mga aga, may maga kayo sumutanan. Salamat gid sa time, sir. Sir Hens, ang pag-intindi ko alas 10, sining aga, among schedule Burgos Public Market. No, makadtod ang vaccine o kung ining mobile bus sa pagpatigayon sa vaccination activity. Tell us, ano matabo si ni Sir Kanunda? Kung hindi lang ni dedicated sa vendors, kung may mga walk-in makadtod karon sir, pwede ni sila i-bakunahan? Action art may mga lista na no para ma-determinar kung pila ka bilog ang ang nagatuyo na magpabaksin na sa merkado. Ang gin-cater niya ang mga market vendors nga ara da mismo sa Burgos kag ang pamilya nila, no? Pero kung may ara nga willing kag kung may sobra pa nga vaccine sa preparation nila, nga ang band, hindi mo na ma-perfect mo yung isa, nagapalista sila pero hindi, may mga hukol bala na hindi nila makaduan. Okay. Mag-conflict sila schedule. So, pwede gid ya action art. Basta may ara pa nga vaccine niya, pwede gid sila makapabaksin kay galing kay tungod limitado ang oras mo. Nga alas 10 lang hasta alas 12. So, ang nanabutan lang, amo lang na ang sa pong nagligad na Biyernes, ang iba wala gid man makapabaksin, no? Kay mga 100, 112 lang na baksinan sa itong nagligad na semana, nga expectar kita 200. So, ito kung may ara na nag-walk-in niya, ito ma-vaccine sila yun. Okay. Ang schedule sa Burgos Market, alas 10 sa aga, alas 12 lang sa gudto. So yun, masaylo naman na ang Bacolod vaccine. Dito sa Estefania Market, no, halin sa alauna sa hapon, hasta alas 3 sa hapon. Okay. At ang sa Villamonte, nga market, alas 3 sa hapon, hasta alas 5 sa hapon. No? Basta importante, action art, madala lang sila sa valid government ID nila nga may address nga nabutang pala sa ilang ID. Okay. Kaya makulod sila. Oo. Okay. O kag iban pa nga mga dokumento, no?
Pag madalas na bulletin kasi makuha mo up sila sa work. Okay. Oo. So simple So, man ang ano na ini nga mga markets nga target katuan sa vaccine karon nga aga okay na niya sir ang kanila ang may mga listings na nga gin-submit da sa EOC. Oo, pero gatag na alawan sa natin ng mga team, yung gatag na sila alawan, so din-anticipate na mga daan, na may ginaya nga nag-win. Pero hindi, damo, kaya nga limited na nga ang oras, kay alas 10 na sa alas 12 sa ito, no? Action night. Okay. So anyway, ang subong ang ginahimo sang team ninyo, ang sa market prior sining nga paglibot sang vaccine, nakasubmit naman niya sa EOC, at least may ara na sila target guro kag bitbiton nga kadamuon sa vaccine. Oo, kasi ining vaccine, intended din sa mga lain-lain na sektor o kung group, no? Nga PO, NGO, civil society organizations, pati ang faith-based organizations, nga manabutan sila, basta nag-request lang sila. Ngayon, nang pagka-labot sa number ang request, ang listing nila, galabot 200 to 300, katuan asang bakulod vaccine para dira mismo sa lugar, dira sila i-vaccine. Ang lain-lain nga sektor especially na gid ang mga vendors. Kay kabalo kita, nga ang vendors, kung ano ang makita nila subong, amo man na ang ginagasto nila sining adlaw. Kaya amo na, ang kabudlayan, nakita natin along the process, ang sige vaccination, nga ang ini nga sektor, nabudlayan magkanto sa vaccination center, tungod sang simpo nga madula sa ila bala sa isa ka adlaw abi para makabaksin, so ara na gindulong na that's gani ang bakulod vaccine conceptualized ni Mayor Bing, no, paagi sa EOC nga gin-recommend sa Cuba kag na balay, no, kag naghilisugot nga mabutang sa ining bakulod vaccine ang mobile nga vaccination. Permi sa masami na ibritan gani may tagpililipon o kung hinunanon ang permi nga statement sa aton pinamla ang mayor na hangbal sa permi nga, if Muhammad cannot go to the mountain, let the mountain go to Muhammad. So amo na siya action art ang permi tinaga sa aton nga mayor ni Pinilordia nga kinahanglan kung may kabudlayan sa sektor kinahanglan i-resolve baron, no? Kag kami pareho sa angay sa akon nga layason kami sa mayor o kung mga coordinators ang lain-lain nga sektor o kung mga leaders, barangay leaders nga ara sa barangay, kinahanglan kung may kabudlayan, kinahanglan pangitaan ni Dios nga makalabot gid sa ila dito sa grassroots mismo action art o kung sa people's organization o kung NGO o kung mga organization o kung group, no, na nag-request sini para makalabot sa ila. So amo na ang konsepto nga idulo ang bukid nga palabuton, no, nga amo ang makadto kay Muhammad. Ang bus daw pa subong inasang bukid nga sakyan sa vaccinator pakadto sa ugsaran sa mga lain-lain nga sektor, especially ang marginalized sektor. Okay. The reason why nga sa sunod sa aton nga mga market na di na pa schedule naton ang mga lain-lain nga transport sector para sa man sa ilang area, no? O sa ilang terminal. Para nga dito na mismo, dito na sila magpa-vaccine. Para nga ang hambal nga hand to mouth, kinahanglan biyahe dito sa buong, kaya mo paning nasaligan, kung konsumuhon na mo sining adlaw. So, wala na timpo sila magkanto sa malls o kung sa clustered barangay, kundi, amo na kung ang dako na faktor nga hindi sila kakanto. So, ginisolve na paagi sa pagdulong sang vaccination dito mismo sa ugsaran nila action art. Okay. Oo. Kanami isang concept na ini, no? Na idulong ang vaccination sa ugsaran ng sektor
nga nagakinahanglanon. Yes, sir. Action Art. So anyway, ara man galibot man kami i-check lang namon karon akong pilak bilog ang makater ta sa tatlo ka mga markets. On that note, Sir Ernie, salamat sa time mo nga gina-dedicate karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Madamo man nga salamat Action Art kag thank you gid sa pagbulig sa amon talinton sa mga tawo kag especially ang mga schedule nga kadtuan sining Bacolod Baksi. Mabuhay ka Action Art. Good morning. Salamat gid Sir Ernie Pinida, ang Executive Assistant na Mayor Bing Lunadia. At the same time, di siya man ang nagauyat sang extraction team. No, hingagawon ko lang galing, sorry gid Sir Ernst, kay ari na sa aton nga linya sa iluwantay ni short while ang patrol. Directly na dira sa area sang Silay. Standby ka mo ha, nanong sitwasyon da para sa initial nga report kay Kaina. Ang balita nga may aras sang trupa militar nga nagkandak sang operation da sa area. And then nagka-encounter sang mga armado nga grupo. I-check ta lang kung ano ang latest sini on special assignment. Patrol reports. Let's have Action na Brian Morden. Action Brian, good morning. Action Art, nag-report kita live sa Batalion diri sa may Barangay Kapitan Ramon, pero nag-travel kita, nagasunod kita sa Rio sang ining Philippine Army sa sining mga tinion. Magsulod kami Action Art sa ginatawag diri nga Hacienda Rimonda. Ang Hacienda Rimonda, malayo-layo nga porsyon ini sakop sang Barangay Kapitan Ramon. Ini mga initials lang Action Art nga diri nagluntad ang encounter sinigidamang aga kag sa initial nga pag-istorya naton sa checkpoint bago gid lamang kay ang Silay PNP nagpatigayon sa checkpoint diri sa Isaban ka Bangga. May ara sang casualty dito, no? Okay. Ang ining casualty tropa sa gobyerno Action Art, no? Uy. Na isa diri. So initial pagid lamang subject to confirm, but ang naistorya naton mismo pulis mo. Nga hindi na siya magpakot sa iya sining ngalan Action Art, no? Okay. So sa number na sinimat niyan, naga-travel kita dalang kay nagpundo ang tatlo ka Rio diho. Hindi lang ka mo mag-advance, mas mag-una si Lacson Bray. Although nga yes. mark vehicle na, pero para bala sa safety nyo man. Kay, actually kay inasang aga, pa rin nagluntad, nililok panay, ano? Yes, kay nasang aga, ang pag-intindi ko di sa statement sang police, clearing operation na sinimat niyon. No? Ginahulat-hulat namon nga makaabot diri ang SOCO, Action Art, sa PNP, no? Makaabot diri ang SOCO, pulis ginman gali ato Action Nans, no? Nagamotor, no? Kay Pulis? may pulis kay may ara nagamotor kami kay nasundan nga sa pagdasig sang dalagan. Tapos amo mansig pa nila guys subong Action Art mo sa palibot. Daligid lang kay nagpundo kami diri. Check lang namon na og lang ko kadali Action Art ta. Sige. Halong Action Bray, halong gid. Ang ini ko nang Rimonda nga sinda Action Art ko ani mo. Ang dangan diri mabulubudlay. Sulodlon ini siya. Actually, why ko din na istorya gid nga tao sini nga mga tinion. Kay ari kami sa maligwin nga lugar. Nagtanaog kami. Kag daragay masaylo ko di sa piyak na ligid. Okay. Yung gitudlo sa amon kay namo ning nga lugar sang napilas mo. Okay. Panto pre, no? Barracks nila. May nagliko dito sa barracks, Action Rex. Barracks sang militar? Sa militar, sa sulod nga area na gid mismo. Okay. Dito subong ining tatlo ka Rio nga nagsulod, no? So ari kami diri sa may banglang. Why ka din may istorya nga mga tao. Okay. May balay diri, may check ko lang diri. Masulod-sulod diri sa ka area. Kaya yung mga tao di sa mga aksyon at imo pulamang kuton, may masyadugid nga are mamangkot ay blanc. Napilas? Daligid lang.
Okay. Bangga. Bangga na pila, pinapit, sir? Oo. Mhm. Hindi, dire. Okay. Sige. Nag-check kami dire sa buong action art, no? Kaya ginipensahan na namon kagalingon sa sining lugar. Kay may ara pa subong sang ang lugar nga padulungan namon kung connection art may clearing operation na pero padayon pa ang libot pagid sa iban nga tropa action art, no? Mhm. Sa sining nga mapinian ari si nanay mamangkot kita bala. Dahil may aga sa action radio kami Action Radio Bacolod. Doon nakibot ikaw. Sumra pa na sila mo. Okay. Ang sindari mo, layo-layo pa de. Oo, layo pa ko. Layo pa, no? Oo. Dito kayo na ang encounter, nagluntad mo. Dito na to. Makasumra ko pa na sila sila. Nagmanikya pa sila. Baka pa sila durian sakon mo. Dirigali kayo. Sang iyang mga tao. Ang ining mga army ngayon. Dito sa barak sa dao, barak. Nasa sila, daginanuhan sila. Okay, may ara sa ila initial nga kwan mo. Oo, ay kaluoy. Kano ko nga kaluyaw? Masibot na si mga bata. Dali pa ko bumatay ka kasi lingkon. Dali ba sila mga pamahal kada hapon. Wala pa malikot ka pag naging magdada kagabi. Okay, bata ko nagsugo ko ba mo? Sige, bati mga kamulog pa na kayo na. Ang aga. Tang aga, ay ko ka, kay ka konsentre ko, luto ko sa sudaan. Sa mga kanalibot ko datani mo. Sige. Salamat, Ginay, ha? Sige, thank you. Actually, si nanay to, no? Nag-check kita diri sa nasambit yung lugar. May ganit ka nagsabat si nanay, kung iban ng kurton mo, hindi mayo Basi kunway mo sila tuod ideya mo. Nakulbaan na posible action art. So, Maghatag bansang detalye, no? So, amo na sitwasyon subong, mo ni pinakabag-o diri, mabalik ko karon diri action art kung makumpleto na ginamon. Basta mo ng initial nga may ara sang kaswalidad sa hanay sang gobyerno, no? Pero subong as we speak, Action Bray, hindi kung may ara gid man ang reported ning casualty, hindi nyo pa makita subong. Hindi tagin action art kay hindi pa kami kasulod sa area. Kami mismo nagapangalagag kami kay inabla ka delikado ka action art nga magsulod. Ano na naman siguro pwede Action Bray? Kami sang nakaupod abi karon nga mga ibang tagid kag membro sa kapulisan kag Philippine Army para sigurado manamon nga lakat action na art. Pero Action Bray, ang lugar na na siya hili portion or medyo may bukid-bukid, campus ang tubo, ano na naman, kawayanan, ano na siya? Dahil lang grabe ka hinuganas di mga Rios mo na nagdaksyon na ito. Medyo safe. Kwan inang katubuhan diri sa palibot action art. Katubuhan, patag siya bilang. Medyo patag man lang siya, may gamay nga puro bundok, abi bukid-bukid nga ginagmay. Okay. Pero patag lang siya ang area action art, no? Amo nagalin kay parini subong nagalagay kami action na ni diri. Puro kampo nga tuman kalagba ang amon ginaagyan action art. Tabuhan nga nagagalagag kami sa amon sining sitwasyon sa area. Kaya hindi kami kakita masyado tao, no? Okay. Kaya isa makibot ka na lang may salakyan sang mga Philippine Army. Basi magtalasa bla ka muna kay kung nagkadag na sila yung magpadasig karon kag basi hindi nila matulupangdan ng patrol bla kay kwan daw. Kitid ang dalan. Kwan action art, double lane man siya, 2 lanes man siya. Okay. Pero hindi pareho kad lagpad nga dalan dito sa Saton sa syudad action art. Medyo gamay lang siya. Oo. Rough road ginaya. Ang ginagyan ng subong, rough road gina siya nga dalan. Simentado sa action art. Simentado man. Oo. Masulod karon sa ginahambal sa ibang tunga pamuluyong nga bato-bato na siya nga lugar action art. Okay. Amat-amat kami, no? Makakita sang lugar na dito. Ginasigurado lang namon kay ang checkpoint Palandan kay na grabe naka-stricto dito sa area. Okay. Sa mga nagalinabay, talagang mga nagalabay to motor, sa lakyan, ginapamangkot, giding kamo makadto. Anong inyong tuyo, damo sila. So, stricto katama, sa munang
nagkuhan kami na i-plaster kami na isinimateryon, nagpumangkot lang kami initials dito sa Operidad Action Art. Okay. Mabalik kami karon digidugay, hopefully matulo kompleto ta ini Okay. ang detalye kay maplaster ta dugang kompleto sa aton sini nga mga tagpalamati. Sa patrol with action na ni Kiray para sa special assignment ini Action Brian mo rin report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Breaking news. Salamat gid update ina mga kaaksyon sa aton ginatutukan ining balita no parte sa sining nagluntad nga encounter sa tunga sang trupa militar kag armado nga grupo. Ang report nga ang naengkwentro sang trupa militar rebelde pero ti baluon ta na karon ang confirmation from the ground kay hindi pa man makahatag ang pamunuan na opisyal sang 303rd Infantry Brigade and even the 3rd Infantry Division way pasubong sang huni. Action Hotline. Ma-pause lang ko for some commercial break. Pagbalik ta karon upod gyapon sa patrol, i-check ta kung ano ang latest and more updates sa sininga balita, mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Hindi. Agapasing banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang problema, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Action Hotline at dugay-dugayan. No? Kay Action Bri, kindly indicate lang karon kung may mga breakthrough, may mga update na sa imo location. No? So, rigid kay Kabalukang Patrol, subong medyo mabudlay itong dalanon ang ginausoy nila, pasulod dira no, sa area sang nabukid, no, sang Silay. Action Hotline. Kay may ara ang report, may encounter, daw may casualty, no? Ang confirmation sina karon i-check ta. Ginatry man ma-contact diri sa news center ang opisyal o kon representante sang batalyon sang Philippine Army nga ara dira no o sakop sa ila area ang team nga nagpatigayon sang operation. Alex Montesa, may nga gamay lang ang pagmonitor. Salamat gid sa pag suporta sa Action Radio. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, may nga gadra. Ya ginatamyaw ko lang Malaka family, likewise to Sani Kayaw and family of Barangay Manalad, Ilog. Wow, sa taga Manalad da, may nga aga sa inyo. Riza Biatingo Gonzales, may nga agaman. Maayo gini nga project sang aton LGU para malabot ang mga marginalized sector nga may kabudlayan sa pagparegister online kag sa paglinya sa mall. Si Joy Mahilom, gamonitor man Joy, thank you. Lee Gay Villares at Chibar, may agaman, live Ramon and Lucy at Chibar, halonggid Action Brian. Keep safe. Action Hotline. Jinky Dialagdon, may aga, kag happy birthday sa kay Papa Joe, Pandanon DSB, kag sa kay Star Mayo, kay Ma'am Vanessa Dira, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, Michael John Season, Bia Jonathan, and all EFC members. Okay, thank you, Gid. Good morning, Action Art. Ari kami gapon ni Nanay Isabel, gamonitor diri sa Victoria City. Alex Montesa. Sige. Huma Lumina. Good morning, man. Ana Sinoro. Thank you, Gid. Jocelyn Magi Tabligan. Salamat. Morning watching here at Mansilingan. No, thank you, thank you. Yam ta si May Habagat niya. No? Morning ERB and Mr. Ernie Pinida. Thank you. Alunan Suset, good morning.
Christine Minies Villalobos, happy birthday. Sa papa ni Ma'am Jinky Dialagdon, si Sir Joe, happy birthday. Family Dahay, Amit Torbila, Alita, nga always ga monitor. Chofilo Espanyola Jr., salamat. Hil Javier, Quiapo, Metro Manila siya, ga monitor. Salamat, gid. Patrol reports. Malikantang patrol mayara sang update sa sining nga balita on special assignment. Action na, Bray, please come in. Yes, Action Night, nag-report kita live sinimatiga sa Hacienda Violeta. Barangay Kapitan Ramon ini siya. Diri lang kami anay sa bangga hasta Action Art. Kay hindi to kasulod allegedly ang salakyan. Upod na namon diri ang suko kay pila ka mga kapulisan Action Art sinimatiga niya. Magakadto sa area mismo. Medyo malayo-layo siya. Pero stupad ko di si nanay, mamapot-mangkot tabla ka nanay. Nay, mga sa Action Radio, ano ba kayo dito sa naman? Ano? Nabatian nyo lang kayo na sa aga? Lupok na lang, sir. Mga pila. Tatlong nabatian ko, nagwa ko si Banahon, nagwa na kanakon sa Carbaw. Paglupok, nagwa ko, tawag ko si Banahon, 5 balik. Pagbalik, amo na ko sunod. Lupok na gid as in, lupok na gid sige-sige. Hasta mga guro, mga isa ka oras. Kalawi gid. Lawig man lang. Oo, sir, lawig. Ano ba tinyo? May mga nagkalaigos dito sa area? O ay man, kaya ang military nga nagsaka, ang hindi lang napilasa, nangayo di bulig sa amon, kaya may motor din nga naga-parking, nangayo bulig. Hindi kami sa ano, kaya hindi lang kami driver, ang driver sa ilang nangayo kami bulig sa manghudya. Ipadulong tani sa ang may pilas sa karga sa cab. Si pag ano namon sa cab, pagwada sang cab, timing mga nag-abot ang service. Amo lang to. Amo man lang. Amo lang to din karga to sa. Amo lang to pero sige pa lupok. Pero ano pa nila? May MPG dito lugar. Duwag ko sir idea. Duwag katawhay man lang. Okay na lang di sa amon Oo, wala ko idea. Ano tabuan to yung tiruhay to? Rimonda na po yan. Rimonda asa. Asinda ba? Kapitan Ramon. Kapitan Ramon. Diri ang Violeta. Kapitan Ramon ng Japon. Ano hindi ka sulod kong salakyan galing, no? Hindi. Sige. Kung dito naman kami sa Kapitan Ramon, hindi naman kami Japon to kasulod. Hindi naman kami Japon sulod. Kung dito naman na. Sige. Thank you, Ginay. Captain Radio ko na yan. Makita dito ka sir. Captain Brian Morden. Yes, sige. At sa lahat madlagan ko, masakay ko liwat balik sa salakyan kay sanay naman tulad ang suko dito sa Maagi Action Art, no? Nagapangita di sila sang alagyan siningamat tiniyon. Nag-extraction runs lakton pasulod, so mapakil kami nga maglakat man. Nagbalik kami Action Art sinimat tiniyon. Ang gin-interview to Action Art mga adjacent to nga mga pumuluyo sa natabuan gid sinong nasambit nga firefight kakaina sang aga, no? So, ari na, mananaog sila di sa kampuha. Mga pila, sa lubay ko na nga isa na action dance po, mga isa ka kilometro, sobra mga kilometro, no? Action Art, malakat ko dahil sa Srimati niyon. Dagon kami upo diri sa mga... Pero Action ba, confirm may ara gidiyas ang kasulti? As well, Action Art, nabutuhan ba sa polis kayo na, nadungagan tagid ini, sa dungagan pag din sa ambasang kwan kayo na ang babae nga may pilason nga nangayo bulig sa ilang nga ikarga Action Art. Dalon sa gwa pero may lang kayo naglabot na ng trupa hindi na sa siya. So kung may ara sang suko Action Art, pretty sure may ara sang kasualidad gid Action Art. Kay aring suko sino nga mga opinion, no? So manaog delegate lang kay kadasig lang sang pertuning tropa sa gobyerno Action Art mo ka mga dasig sang dihon nila. So try ko gid na makalagas diri sa ila sini nga matinion. Panaog ko di sa sa kampuhan. Mga isa ka kilometro ko nga ningakon pag lakton Action Art diri sa may kampuhan tapos agi ko di sa turog-turogban ini, no? Uy, halong. Dumay sapa, diri nga gamay. Daligid lang. Medyo to sa tiyak nga rogagan nga balik ni Laganaw. Problema pre.
Sabi ko ka na ng sitwasyon nga gadalagan, balik nabili ng headset ng Action Art, no? Headset yan nabilin. Halong-halong. Damaliso man ko kag pasensya ginakayuhom lang kita pero Dahil lang kayo, ka nagkabidlagan siya ba? Pundo di ko gani kag mangkot anay dito ano di mauna pa sirit sa iya. Gusto na kabalo kapag lusob mo sa lugar to panilag ka na mo may kontritoryo mo na. Yes, Action Art ang mga kapulisan ka nga upunto di subong sa unhan nagpawigit kita gamay. Way diga sa tonight. Tanan sila nagauyat sa mga armas nila. Kaya nagkumpiyansa na daw wala lang. Kuan sila, preparado gid sa tarangitin yan. Kasi nambala naton, kampuhan agyan namon, tapos may katigbawan o kontehila mo na diri. Kag sa ulo-unahan diri may ara sang pultrihan ka manok Action Art, no? Sa unahan diri. Sige pre, una pre, kaya daw sundan tala ni si Migo to. Sige, dahil lagi Action Art, no? Depende sa Action Art kan isigihon ko ni. O mabalik ko dito guys, siguro mga 5 minutes Action Art, ara nagig ko sa area. Agad maalaragway tagid ang sitwasyon kay sinimatin yan sa nambal ko na nagalakad pa kami. Sige, take your time Action Bay para mabuyan ko maning isa ka 5 minute ko pa ho. Sige, Action Art. Direkta gihapon diri. Ari na kita, eksklusibo sa Hacienda Rimonda. Okay. Barangay Kapitan Ramon, no? Sige sa amin, kita din nga KM Station Action Art. Sige, halong. Tambay. Balikan ta si Action Brian mo din, lapit ng gidang to siya sa lugar, i-area ko lang niyo, obligasyon ko para at least balik kita dugay sa patrol. Ang inyong mabatian. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Balik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Last and final stretch kita. Pero hingagawon ko, balikan ko lang ang patrol. Directly dito sa lugar, no? Right from where the action is. Patrol reports. With Action Brian Moden still on special assignment. Action by? Yes, Action Arts rin natin yun, no? Kaya na medyo napatatagan pa itong laktad pa. Nagalaom kita nga pag-abot na diri sa kapuno sang lubi nga man niya tudlo kay nas ni nanay ari dagi diri pero diri gid man akong Action Art ang firefight kaina sa tunga sa tropa kag ginaligar membro sang NPA. Okay. Pero diri lang kami ani hasta sa babaw nga porsyon. Kay ato to sa dalom Action Art ang ginaligar kaladtuan sang Soko. So ang area ni Action Art kwan damo kahoy sa dalom to.
Okay. Kag may patay nga suba bla inang Mala na suba bi? nga mala action art. Okay. Simong katama ang area no sa sini nga mga tinion. So ginta ka maayo sang tropa sa gobyerno, tropa sa kapulisan kag subong man ang soko na hindi ko anay magdulhog sa idalom action art. Okay. Plus the fact pagid nga nagpatigayon pag sa sinima tinion sang clearing operation ang katapo sang 14th Army dito sa Dalom. In fact, may ara diri sang advice ang ilang team leader nga hindi anay magdulhog sa Dalom to kay may ongoing pang hot pursuit operation. No? So, ang SOCO mismo nagpulupong ko dianay waiting kami action art sa sininga mga tinion sang advice kung magdulhog kami sa banggid nga lugar nga ini-action art karon digay. Kag sa balko na. Pero ang distansya, sini, kung lantawon mo, may 1 kilometro pa? Huluham boy guru action art, dalom-dalom siya mo. Medyo dulhugon siya nga portion. Dulhugon gis action art, dulhugon gid siya. Okay. Oo. May mga pulupilas gani nga portion action art mo sa biyak ang agyan mo hindi na gid man amo na kabudlay pero dulhugon siya action art, no? So ano ang lugar da most more or less kung lantawon mo action by posible gulpiada lang abido surprise lang nga nagsugataay na sila or more or less may ara gid bintaha kung sino man ang naka on ambush posisyon? Ang di gid naton action art mahambal kung ano na situation kung ambush ini or nagsumalangay gid sila kay sa nahambal nato anambal diri sa area kon mo lukpanay na lang reduction art kag wala sang may tropa nga nabilin diri sa babaw abi nga miyembro sang mga naka-enkwentro kaina. Okay. Nga ari diri ining nag-alalabot di subong mga kapulisan ini nga nag-support diri sa SOCO kag mga intel nila action art ang ari diri sa nasambit nga area, no? Mamangkot ang gamay dibla kay sir ho. Sir, gamay lang gid nga hindi pa ta kadulog sa lom sir, no? Hindi pa kay so ka ba annual ka advisor, no? Advice ng COP namon ka clearing sa dalom tayo. Wala nang ta signal kung pwede makaproceed. Sila PNP sir, no? Sila PNP action art keep sila sa advice man. Panigurado sa kabuhi sa gisa kag isa diri action art kay ti may clearing operation pa to sa dalom kag malayo-layo pag sa dalom kinahanglan mag-naog to sila sigurado na gid la tanan-tanan kag na dapat kabalakan action art, no? So ang standby sila sa sini nga mga tinian kag amo na ang balko. Pero inang lugar na action bay kundi madulhog gato ya dito to ang alleged subong kalatuan sa suko nga casualty. Ano man malapit na sa subukid nga kung magpalagyo ka da, may panaguan ka? Yes, action art. Hindi siya bukid. Amo ng situation action art. Kundi ari ko di sa babaw subong. Okay. Madulhog ka to, dalom-dalom nga bangil, nga suba. Kato sa pinakadalom. Pagsaka mo to patag naman liwat action art. Hindi siya pareho nga, for example, di masaka ka to sa kanlaon bukid na lang gintanan nga kabukiran, no? Pagtabok mo to sa piyak, another katubuhan naman na planado naman sa liwat action art. Okay. O galing ining nasambit nga lugar nga ini nga diri sila nagpatigayon sang enkwentro kaina. Suba ini nga lap mga puro na mga kakahuyan. Laba-laba ni action art mo. Halin to sa pinakabukid na gid sang silay or ano nga area sa pinakalayo naging katama. Puro initanan mga kakahuyan action art. Kawayanan, kakahuyan. So may posible nga diri posible nagahukmong diri kay hindi gid man masyado makita. Okay. Kung hindi mo siya hungdon nga kadtuon, way ka may makit-an action art nga mga persona. And atong patay nga ginamuno nila, hindi naton diri makit-an. Okay. Sini nga mga tinion bangod sining mga kakahuyan action art, no? Pero diri kay na may nalabyan ko diri sa babaw nga porosyon diri. Okay. Nautod ang signal sa patrol. No? Balikan ta siya to. Si Akson na Brian Morden. Breaking news. Ang inyo ginapamatian ang follow-up ini siyang patrol parte sa sining encounter nga nagluntad, no? Encuentro no? Ang report pero ibaloon ta gini karon kun ano exactly ang natabo
No, bala gulpiada lang, surprise encounter. Ini na nung incident. Action by, sorry, ginautod linya ta. Yes, action na pati lang. Nag-ulot. May guro mga 100 meters away sa may sapungan. Ang tawag ko sinimo. Inabalang dira ka mapungko nga haling ka sa dalom, pawayway ka sa pungan. Dira nag-standby subong ang taran nga trupa. Mga 100 meters away, ari din na isa di ka lugar action art nga mga kahaguro yan ang tawag sinikag katipan. May mga gagmay man nga mga kahoy. Kitaan ko di ang tuman kadamo nga bag action art mga bag ini sa nga kong tamdan diri. Nagpulo pa man ko to kaina mga bag ini sang kwan trupa sang gobyerno action art, no? So naisip-isip ko diri mga pila ini kabilog man. Lapit 20 action art ka mga bags ini. Military bag, buta malun amo nang ginauribay nila kung mag-operation. Military bags ni action art. Okay. Ang punong-puno do kabug atid sini. Diri nagintang bilin sa ibabaw diri sa may kakugnan. Okay. No? Kitaan ko sa natin yon. And halin diri dito na ni sila nagpadalos-dos pa idalom do sa may sapa-sapa nga gin-mention ko. Nga dito nagluntad gid ang encounter kag may dito sa dalom action art, no? So far gahulat-ulat kami diri sang advice sang COP mismo sang silay kag ako mismo ti nagapanilag sa sitwasyon tungod nga siya hindi mo Okay. Now, medyo nagadula-dula na noong signal to. Possibly, balo ka layo na ni. Now, kung nang tawon tagid, sakop siya gyapon. I-check ko lang na karong action by. Kung sakop man gyapon sang Barangay Kapitan Ramon. No? Kung ano exactly dira ang address ni. So that nga, maka-update kita nagakautod ng signal no dito. Action by do pigaw ang signal na no. Medyo layo-layo na ni Kapitan Ramon manigyapon siya nga sakop. Yes, action art ang tawag nila diri Hacienda Rimunda. Okay. Barangay Kapitan Ramon action art. So bali makita mo na kung na ka sa babaw nyo na sa lamputan nga ginapawayan nyo, makita nyo gali ang patag sang silay. Yes, action art makita tang patag sang silay, city. Okay. Makita anta di siya labi na gid kun waay ning mga katub nga tuman kalagba, maklaro-klaro mo ding lugar action art. Sang silay nga proper mismo, no? Okay. Nga proper mismo action art. No? So halin dira sa inyo ginamtangan subong ang patrol medyo antad niya, layo ang distansya niya. Layo action art na more or less mga motong dimensyon namon ni action nami kina mga 1 kilometro more or less. Ang nalakat nyo na. Ang nalakat na namon action art sa Sinimat Tinyon. Layo. Ari na madulhog kami. Okay. May advice na diri. Madulhog na? Madulhog na kami action art. Okay. Upod sa trupa diri, no? Okay na. Testing ako lang action art ko nastas dalon to may sige hapon. I-testingan ko lang ini. Sige be. Kung tutadandog sa chinilas ko diyo. Halong kay mag-amoning nga. Why nagaulan? Why na. Ha? Breaking news. Ang inyo ginapamatian sa Action Brian Morden on special assignment, nagadulog na sila padulong dito sa lugar. Reported nga dito ang casualty nga padulungan sang Soko. Breaking news. Action Brian? Why na? Wagtang ng signal nila to. Sige lang. Anyway, Action Brian, ikuan ang battery mo dira. I-plastar lang lihog ang imo communication. We will try to contact you in a short while. Kahit ti madulog ka mo da, take your time, anay, no? Budlay, basi kung medyo daludanlog da subong, daw nagpakubutagin mayong chinilas da. Aksyon hindi ka lang guro mag-upod to yan, kan lang kalma ka lang datoy. No? I-safe na lang ng kaugalingon mo, kung ano mabulig ka ron to, kay Action Bray. Anyway, balikan ko sa Action Bray ang nagadugay, kung may signal pa siya, kay may mga obligasyon lang ko, nga palutson karon na nga aga. Action Hotline.
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos i-check talang nakaroon ng patrol to kondo okay pang signal action bribe galing kiway naman ko tayo mo. Anytime action bribe basi kun bay ara kadra progress just indicate lang diri sa studio so that nga mabalikan kada namon sa area mismo right from where the action is. Why naging ko galing time ba suri gid sa mga nagpadala madamo nga mga mensahe hindi ko gid malabutan ha. Tuloy may-ari padatani ding tingog ni Mayor Ortizo parti sa yung pa-blatter itong ginpulukpan siya. Siyang naligan niya, lo. Di natupo ni siya, attorney. Dutay nga kortikto tanamon sa Irawan, Blas Salvador. Galing kiti, why naging ko tayo mo Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule, muning gina-recommend tagid sa mga kaaksyonta para protektado kita kaglayo sa anuman nga balati. Sincere. Nagtayhupon saying thank you for joining the show. Stand by in a short while kung magbalik ng patrol for some update sining naglundag nga encounter
sa Silay City. Action Hotline. Aksyon na Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon